subong sa COVID-19 situation sa Pilipinas. So, isa diri ka updated report, may kang taran ini sa gintagwa man nga palayag sa Octa Research, na? Isa ini siya ka active gid kaayo man nga research group kung sa diin nagapagwa ini sila sa ilaman nga record about sa COVID-19 situation kag may gina-classify sila nga mga areas of concern agud iya nga makapreparar kag di makahimo sa mga panibag-o man nga tikag ang mga concerned cities or municipalities. So diri sa pinaka-latest nga update ginpahayag diri ni Dr. Guido David sa Octa Research na sa karon nagapabilin nga moderate risk sa COVID-19 ang Pilipinas. Madumduman ninyo ginpahayag sa Department of Health classify sang low risk sa COVID-19. I think nagwa ini siya nga statement sa Department of Health after man ginpuna or nagmuno ang World Health Organization nagligad man nga simana nga ginapahalong iya ang Department of Health sa ginapagwa sila nga mga palayag angot sa COVID-19 situation. May tendency nga may changes naman sa ginpagwa yan classification sa Department of Health. Kaya nagabasi malaga sila mo sa mga kung ano ang pinaka-recent man nga sitwasyon sa tag sa mga area diri sa Pilipinas. So, sunod diri kay David, sa pangkabilugan, moderate risk na ang assessment sa Octa. Pero, aminado, hindi nga may pila ka mga lugar nga tingma-consider gid sa gihapon na high risk. No? Hindi ginay malikawan. Pero sa pangkabilugan, ti moderate risk na kita kay ti halimbawa, abi, no? Out of 10, example lang niya, out of 10, may arada sang 2-3, no? 2-3 abi nga high risk, si ma-consider siya sa gihapon nga moderate kay given gani nga mas madamo ya ang areas nga daw okay na ang COVID-19 cases. That's why nga sa pangkamilugan, gin-classify ang Pilipinas as moderate risk. Madumduman ninyo kahapon, no, adlaw ni sang Biyernes, gin-classify sa Octa ang syudad sa Davao, syudad sa Iloilo, General Santos sa Cagayan de Oro, subong man sa Baguio kag Tagum bilang mga areas of concern. No, bangod iya nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. Madumduman man ninyo nga sa mga nagliligad ng mga inadlaw, diri kita sa Bacolod, diba? Na-classify man kita as areas of concern given nga nagsaka man ang cases naton kung COVID-19 ang paghambalan. Pero pasalamat kita, no? Ay tisubong get-check kita. Get-check man nato actually ang iya pangkabilugan. I mean, diri sa Western Visayas, no? Nga record check naton do nagduhurobo nagidman ang sa Bacolod may ara sang pagsaka nga record pero gamay lang unlike sa nagliligad nga nagalapaw kita 100, no? So kaluy-an kay pray lang naton nga maganubo na ini magabalik na lang gid bala nga hindi man tiling naton nga mambal nga zero na gidayon pero mas manubo lang na kay para yan nga hindi man yan nga mga medical professionals kay ti kung nagkadamo ang kaso si syempre apektado man dira ang bilog yan nga mga hospital, no? Ehemplo to na lang diri sa Bacolod, ang sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, from time to time nagapagwa sila sa ilang statement na hindi nagid kaya, no? Malapit na marambot ang mga tawag na COVID-19 beds, no? Nga syempre gindesignar para iya sa mga pasyente nga positive sa COVID-19 or suspected for COVID-19. So dasig lang iya nga ma-occupy ang mabudlay pangadaan kay after bala nga maka-recover ng isa ka pasyente for COVID-19. So, hindi pa kundi isa mahapos na
mapapuli sila kay ang transportation man nga ginatawag. Pero sige lang, tayo lang naton ana. Sige-sige lang naton nga pagpangamuyo agud iya nga magnubo kasi syempre makabig na gid iya nga low risk, di ba? Hasta nga madula na ining COVID-19. Kag wala naman sa may mag-emerge pa or gwa naman nga panibag-o nga variants ng COVID-19 kay kabudlay, na ang aton iya nga mga researchers do nagabalik-balik lang sa ilang nga ginahimo kay ti madumduman ninyo gwa ni ang report angod sa mga na-detect iya nga mga COVID-19 variants o check naman sa aton nga mga researchers kung bala okay ni ang aton iya nga available nga mga COVID-19 vaccines. So pagkapilahan naman kabinulan mo may ara naman daw halimbawa lang sinanag balik-balik lang gid sila iya sang ilaman nga obra. So that's why i-pray naton nga madula na ini, madula si COVID-19 ka madula man ang iya nga mga variants nga do from time to time mga kibot ka ano nagtrutawhay na pagkadugay nagwa naman nga may bag-o naman mga variant. So sige, sa aton nga mga correction amo ina ang isa lang sa aton man nga mga balita sa national. Pag ang isa pagidiri naton kay information nga i-share man sa inyo ining update sa karon nga ginpagwa yan ni Cabinet Secretary Carlo Nograles para ini sa mga local government units, no? Pagpang-inganyo kung mahimo pa lang sa local government units para sigon kuno ang encoding sa mga information sa mga nakabato na balasang bakuna para iya sa verification database system nga ginhimo sa Department of Information and Communications sa Technology kun DICT. Pagbasa ko di balas nami kali ini siya kay kung may magana na ini nga database mahapos na lang sa aton para sa kada persona and also kada LGU. Kaya nga kung diin ka magkadto, though same lang siya sang available diba sa aton sa Bacolod ang aton QR code din naton. Same man ni ang verification nga ipascan mo lang para mahibaluan kung bala fully vaccinated ka na o kung hindi. That's why nga dali ini ni Nograles sa kada LGU nga kung mahimo kada sigon ang encoding. Magsiling kita encoding ti pang butang dirang pareho na sa mga teacher bala nga nagaobra sa mga ngalan or nagapasunod for attendance for example same lang niya ang ginatawag man nga encoding agud iyang mapahapos na kagti wala na balang sang duro pa nga mga papeles nga mga kinahanglanon halimbawa kung ang isa ka persona fully vaccinated na tapos gusto iya mag-travel sa kundiin or may kadtuan siya nga importante kinahanglan pa niya nga magproseso ahead sa mga kinahanglanon nga mga papeles pero iniya hapos na lamang kay ara na sa system iscan na lang ang QR code o goods na sa dayon. Diba? Naku, ini siya nga mabulig para sa aton. Kay hambal ni Nograles, sabi na kinahanglan, di nga magana ang vaccination card, agud ba lang mahapos, na? Mangin mahapos. Kay man tatag ni Nograles dire, dire kung gamiton subong ang vaccination card, ay pila iya ka mga individual nga muna kung i-test na nila or i-try nila abi ipascan, ay nagahambal records not found. That's why nga importante gid nga dasig iya nga ma-upload sa kada LGU ang listahan sa mga vaccine recipients agud nga mahapos naman na mahapos sa gobyerno, mahapos man sa kada persona ang wala na ba sang hassle nga ginatawag. Sige. Amo ni ang pilaman ka mga information nga nakuha naton sa national nga mga balita.
Action Radio Philippine Standard Time, 1:44 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action. Kaya sa akon man nga panumbalik, aton naman nga pag-istoryahan, ang aton FYI portion, aton nga topic sa subong nga hapon. I know damo gini sa aton magka-relate na. Ang aton nga FYI, mga panugyan bala sang aton nga mga adult, no? Sa syempre sa tagsa-tagsa sa aton nga kung sa isa daw kalimtan ta na nga kinahanglan ta man yang pamensaron ang mga pilaman sa mga bagay-bagay. So inatanan, ako ni share sa inyo sa akon man nga panumbalik. Standby! Ang aton anay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palanggan. Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Sa gihapon na inyo kaupod, ini si Indayan. By the way, mayong hapon, gano'n sa mga naga-monitor sa aton via Facebook Live, sa kay Sir Alex Fuentes, sa kay Ma'am Jocelyn Libuon Despoco, kag subong man kay Ma'am Virgie Palpinda. Mayong hapon, adra sa may Celine Holmes, and sa kay Sir Manjo Arnejo, naga-monitor man. Si Olmeha Mered, hambali mayong mayong udto ko no, hambali greet niya lang ka family Hamelos ng Barangay Alicante sa Ibi Magalona. Sa kay Kayla, kay Mama Janice Hamelo, thanks God and God bless. Sige, thank you so much man sa inyo yung pag-monitor dila sa may Ibi Magalona. Sige, standby sa ating mga ka-aksyon kay diri kita sa pag-share sa inyo sang aton man nga topic sa subong iya nga hapon aton nga for your information. Ang topic naton pila iya ka mga advice from adult na kay may ara kita kun kay daw ang feeling bala nga adult na ko no, pero may ara naman sang iban iya nga adult na pero hindi pa nila feel nga adult na sila. Mauling hinalam lang mga realization kag tikon kay isa nagaka-apektuhan man ang aton nga mga emosyon or ang aton man nga mga pamatasan. That's why nga pagkakita o sang sini yang pila man ka mga information nga advice from adult gusto ko na i-share no para sa aton nga mga ka-aksyon ilabi na gid subong sa mga ginatawag pala mga millennials na kay may ara kon kay isang do nagalain na bala ang mga pamatasan no ang ginatawag na respeto do nagakadula na. That's why mas maayong ipahanumdum liwat sa aton no sa aton nga mga ka-aksyon ilabi na gid sa mga kabataan subong or ang mga nagaedad wala mga 19 to 25, 26 mga dira mga pang-iston or even 27 ana para iya nga mangin aware kita. Number 1, hindi pag-ibase ang imo i-respeto sa tawo bangod sa ilang job title o posisyon.
ihatid ang respeto para sa deserving sini. Kay hindi ko kaisa malikawan sa aton nga kung sino lang to yung mataas ang posisyon, amo na lang na dayon ng aton iya nga ginarespeto. Pero wala nato na lantawan or wala na bala naton gina-consider nga dapat ang mga adult bala or mga senior sa aton ano man dira ang ilang nga posisyon kinahanglan man sila naton nga respetuhon na kay even though nga bata ka pa abi pero taas ng imo posisyon ikumparar sa senior nga ina. Pero importante nga magtaha ikaw, di ba? Tudlo sa aton aton iatag sa ginikanan, syempre sino man ang imo iya masubalang, no? Bata po man niya sa imo or mas may edad sa imo, respetuha para nga mabalik man sa imo ang iya hatag man sang respeto, no? Kay importante ina ano na karon ang tawo nga mataas ang posisyon. Tapos ara lang ang ginadayaw-dayaw nimo, ginarespeto nimo. Tapos ang nag-aobra man halimbawa sa isa ka kompanya, no? Siya ang assign sa utility, di ba? No, mga nagapaninlo na bla. Ti dugay da sila, no? Pila na sila katuig. Galing kay wala lang bala nakatapos sa pag-eskwela. Alangan simo-simoon mo lang na, di ba? Mga tao nga ina, huot-uod, wala sila sang tinapusan, pero ang eksperyensya nila, mas madamo pa ikumpara sa imo. Ikaw baguhanon ka palangga, so importante nga respetuhon mo man, na? Kag may ara pagid nga halimbawa, na? Pila pa lang imo edad subong 21, 22. May ara kadra sang nalabawan na iya nga posisyon, hindi man siling hindi dapat iya nga magpadayaw ikaw. Respetuha sa gihapon. Ang ginasiling bala nga nagadako ang ulo, no? Hindi na dapat naton ipaghimuon kay gintagaan ka gani isang oportunidad para iya nga mas mas malapad pagid mo ihibalo kay ti bata ka pa. Tapos, magsimo-simo ka imo. Ito kalain man no? So, dapat sa aton nga mga ka-action ilabinagid, no? Sa mga millennials, respetuha ang inyo yung mga kaupdanan dira or ang mga mas nauna sa inyo, no? Kay, regardless, wala man na sila katapos sa eskwela, pero experience nila sa imo, no? Mas sobra pa. Kaya siyempre, balik man sa mga may edad, no? Magsiling ka man iyan nga eksperyensyado ka ina sa amo nga sahi sang trabaho pero hindi man magpasobra. Nga kontrolo naman ang mga bag-uhanon pa lang, na? Ang mas maayo ti buligay lang kamo yai, na? Amo na ang isa sa mga advice gikan sa mga adult. Ang ikaduha, ari magtipid sa kwarta. Buhalik sa respeto, nagdiretso sa kwarta ba? No? So, syempre, may ari ginikon kaysa nga hindi bala malikawan, no? Nga may rakitaan dira gani nga mga manami nga mga bagay, marami sa panulukan. Ara gidayon ng add to cart. So, always iniya ginapanumdum sa aton nga kung mahimo pa lang hindi man na siling nga dako-dako gudang imo iti bilin. Kundi, kung may sobra ikaw, o halimbawa, minagabaton ka sweldo mo, butang naton sa kada kinsinas, na? Gabaton ka sweldo mo, 5,000. Isan magtigana, kalandra 500, na? Hindi man na bugat pagid kayo sa imo. As long as na may ara ka lang sang, tiga na kag may gamiton ka bala kay hindi mo na siling kun kay isa nga mag-abot ang ababik 15 dan kaadlaw hulaton mo pa na 15 kaadlaw another 15 naman kaadlaw antes mag-abot ang imo yang nga sweldo ti
kung hindi ikaw kahibalo tunga-tunga sa imo man nga paggasto sa kwarta nimo, tendency nga boss gidayon. So importante gid no nga magtipid din pag may time. Ang ikatatlo, pare, hindi pag-i-pressure ang kaugalingon, no? Hatagi importansya ang imo ya amat-amat nga pag-progress. Kaya isa pagid ini sa mga problema naton balakon kay isa. Kay nga mag-abot gani ang mga inadlaw or makitaan kita gani nga mga kaupo dira naton nga nag-excel na, tapos ikaw yung feeling mo do nabilin ka na, do ano ka nang ang term balang nga nahisa ka na. So hindi dapat mag-amo na gali, di ba? Hindi pag-i-pressure ang kaugalingon. Kaya maginasiling gani nga kung nakuha niya ang amo na iya nga kaayuhan sa pila pa lang iya nga edad, like for example 18 years old, 19 years old siya abi, nakuha yan na ang amo na nga kaayuhan, hindi pag-i-comparar ang imo kaugalingon. Kaya ginasiling may panahon gid ya, may oras gid ya para sa imo, para ikaw naman ang magkaayuhan. Hindi niya pwedeng kung magkaayuhan ang upo, magkaayuhan ka man. 'Di ba? No? Amo na kun kaysa ang aton nga mindset, that's why nga do nagakatabunan na sa aton kahisa ang supposed to be paghatag naton importansya sa amat-amat naton nga mga progress sa aton nga mga ginahimo. No, mga gagmay na natuod, pero sa ulihi manotice nimo nga inang mga ginagmay nga mga progress dako ang nabulig para ya kung sinpo ka na sa karon, diba? No, mga gambal katod nga nang ano naman ko ba, sala naman ko, hindi naman insaktong akon nga nahimo, wala nga mga paminsaro nimo, pero sa ulihi ma-realize gali nimo nga ay mayo mandali nga nakahimo utos ang sala, at least may experience ko kag hindi ko na to pagsuliton. Kag kun halimbawa nga may makitaan ka man nga nagsunod abi sa may kaanggid bala sa imo man nga ginagyan, pwede ka makahatag sa iya sang guide. Uy, hindi lang yung paghimo pero kung itry mo gid man, ako niya experience ko lang ni do amugid niya ang nanging resulta do ka hindi gid man namin. Di ba? Makabulig ka pa sa imo isig katawo sa ulihi. That's why nga taliwat hindi pag-i-pressure ang kaugalingon. Di ba? Hindi pag-i-pressure ang kaugalingon kay nga ikaw man nga sa gihapon ang magaantos. Kay man kun grasiling gani nga kun halay naton kuno nga pressure balang aton nga self, ay tendency nagaka-apektuhan aton nga mental health, no? And also ang aton syempre kayong lawas, no? Paminsaron mo man nga ang basta duha na gani, no? Ang maapektuhan, dali gid sinayang may tendency ikaw magmasakit or ano pa gid nga mas posible malala pag ibalang sitwasyon nga imo yadangtan kun wala ka nagahatag man sang importansya sa imo iya kaugalingon, kung sa diin amo na gina pressure mo ang imo kaugalingon in order to fulfill sa imo iya nga handom, bisan nga do makitaan man nga hindi mo pa iya masarangan. There's always a time gid iya para sa aton. Hulata lang kung samtang wala pa, ano lang danay, ipaayuha lang danay ang imo yan nga ikasarang. Kay para may tendency mahimo nga gina-preparal ka lang para yan nga kung mag-abot na ang adlaw mo nga makuha mo na ang kayuhan, handa ka kag mas ma-appreciate mo, di ba? Sige ang isang pagid, hindi maghilabot sa issues ng iban. On kaisabla, doon din ni malikawan sa aton nga maka-comment ikaw. Tawo lang man ko na mo. Tawo lang maka-comment gidi. Pero,
maghalong lang. Maghalong lang sa imo dira nga ginakomentar. Kag ti kung gusto mo gid man, maghatag ka iya sa imo nga opinion, o wala man asang malain. Ang i-make sure mo lang dira nga ang pag-accept sa imo asang tawo nga imo hatagan sang opinion is makahangop siya nga ang imo nga point sa paghatag sa iya sang sining laygay is for the purpose nga mahatagan lang sa ideya or mahatagan lang sa giya, hindi nga negative na mga paminsaron, diba? Kay amo ni kun ka isa nagakaguba ang pag-abyanay, no? Nagakaguba ang pag-abyanay, bisan gani sa pamilya, wala naga sa pakanay, kay tungod iya nga nagahilabot sa issue na supposed to be, hindi man ikaw dapat yung mag-intra. Na? So, sa liwat, amo ni ang pahanumdum nga kung mahimo pa lang, ang term ni always, mind your own business. Na? Di ko na pagsugpunan, kay do kalamutan ang sugpon mo. No, sa mga na bla kun kay isa mga istoryahan na bla sa kalye na bla mga muni, mind your own business, kalot your own shoe. Never mind. Sige, sa ato yung mga kason sa liwat, no, amo na ang ikaapat, no, hindi maghilabot sa issues ng iban. Ato ba nga ang imo iya nga problema, no, kag kung nag-intra ka man sa iban, tapos sa danay ang imo obra. Kay buhabudlay na iya, o basi babalikan ka pa nga mahambalan ka pa nga wala ka dagani katapos ang imo iya nga sinamo, intrahan mo man din akon nga sinamo. Ang akon problema ang ginamin ko, okay? Kag syempre, ang last, pinaka-importante man ini, check yourself. Kay basi ikaw na ang toxic, no? May mga bagay kita kung kaysa nga feeling naton ang term sini is to ka self-centered ikaw. Feeling nimo do ikaw ang importante nga tawo nga dapat gid hatagan sa atensyon. Ha? Dason wala ka nagapamati sa mga suggestions ng iban. Hido kalain magpamensaron, di ba? So dapat ikaw man mismo mag-reflect, no, sa imong ikaw galingon. Kay importante ini agud iya mahibaluan nimo kun bala nagahimo ka gid man sang sala, nangin self-centered ikaw, nangin selfish ikaw, kag kun ano pa dira nga nahimo nimo nga nakasakit na sa balatsagon sa iban nga tawo or even mismo sa imo iya nga himata or sa imo mga abyan, no? Amo ni ang pinaka-importante nga dapat ikaw mismo kahibalo man ikaw maglantaw kung bala ano ka na dira, pangguba ka na, no? Sang bala nakapangguba gido balay na yan. Nakasakit na sang balatsagon sang imo isig ka tawo. Kay ti malain man akon kay isa nga nang feeling nimo sagad ka na, kahibalo ka na nang wala mo na gina-consider ang mga advice ng iban. So, it's time naman siguro nga mag-reflect ikaw. I-check nimo ang imo kaugalingon na kung bala, okay pa, kung sa battery pa, check mo danay ang imo kaugalingon kung insakto pa ang negative kagang positive. Na? Kay, ara man akong kaisa sa aton. Nag-aabot gidang daan ng mga panahon nga may mga batasan kitang feeling naton walang abi naton okay lang sa gihapon sa gali nakatapat na kita sa sa balatsagon sa iban nga tawo yan balang nagahambal ka dira sa mga tinaga nga feeling nimo okay lang sa gihapon kay gali ang nagbaton sina nasakitan na. Wala mga classic example sa mga kinahanglan naton i-check para iya sa aton kaugalingon agud sa ulihi ma-realize naton nga ay hala do kalain tugol sa nga akon ginhambal sa iya nagigad, no, do time naman siguro nga magpangayo ko sa iya sang pasaylo
kung hindi man gito manami ang akon nga nahambal sa iya or basi na offend to siya sa akon ginhambal. No? Okay, may mga time ginaya nga feeling naton kita ang victim pero matutuod gali. May nahimo ka man na sala kung nga nahambalan ka man sang imo nga mga kaupod nila sang mga masakit ina lang nagabalos man sila sa imo kay gali may nahimo ka man before. That's why. So ara sa imo kagti after ko naka-anhan mo na insyentihan mo na nga nakahimo kagid man sang sala free gid iya no pangayo sang sorry no kung ano man ang imo yang naagrabyado sa ila basta hindi lang mga utang ha kay budlay na budlay na akong utang yan mo pero kung mga ginagmay mo lang yung mga hambal-hambal kung kaisa nga feeling ni mo do ka okay lang nga nagasuluganay ka mo di magpangayo lang sang sorry na kay bisan mera gito na mo honestly ako niya no nang magsinulugan na abi doon makahambal ko sang do mga masakit nga tinaga ginapaminsa kung na dayon basi naglain tong iya nga buot kung do naglain tong iya nga sabat sa akon how pero ti mauya ka man magambal agad-agad nga lasulig sa akon nga nahambal ha di ba palipason mo danay ang oras sinablang na magtawhay na tag istoryahon mo sa liwat kay tao lang man kita makahimo gid kita yasang sala hindi gid malikawan di ba no bisan gani mga alam-alam nga mga tao nagahimo sang sala kita paayhan nga mga ordinaryo man di ba nga ngaton nga kaalam kag syempre tungod man sa mga sa environment nga aton iya nga maanhan bisan like for example sa trabaho abi no naglahuganay kamo dira sang ulihin nagsuluganay kamo naggamit na sang mga medyo masakit na nga mga tinaga di feeling sang isa sunlog pa lang Japon pero gali ang isa ginasakitan na no maghalong-halong lang kag magkalma man sa mga words nga ginagamit sige alas 2:13 na kita Action Radio Philippine Standard Time ina pila lamang sa aton man nga FYI topic no mga advice gikan iya sa adult nga kinahanglan man naton iya nga pamensaron agud man nga makaano man kita bala ma-reflect man naton ang aton iya nga kaugalingon kag ma-intindihan man naton ang pila naton iya ka mga lapses or mga problema na himo kun kay isa nga nagaka-apekto naman sa ibang iya nga tawo. Sige? Standby sa aton nga mga ka-action adlaw kay subong sang Sabado. Oo, nagpreparar ako. But anyway, wala kita sang pagkabasahon nga sulat, no? Sige lang, no? Ang importante, mga ka-action, dira natin nga nag-monitor sa subong iya nga hapon, continue lang. Si Sir Vicente Manlangit, ano nupilya daw sa punta ni Utod ni Man. Sige lang, mayong hapon dira sa imo, sir. Sige. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa aton mga panumbalik akon man iyang pagabasakon ang first part sa aton iyang horoscope. At Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Tinis Indayan. And this time, by the way, may hapon, galit na isa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Naga-monitor siya kuno via on air. Happy weekend and keep safe always. God bless everyone and more power sa ARB. Sa kay Sir Melanie Oligo, patamyaw niya lang kuno si Kagawad Tingmay kag si Moneta Lobaton sa Barangay Mambulak sa syudad sang sila'y naga-monitor gid sila kag nagahulat man kuno sang greetings ara na natamyaw ko na. Kay Ma'am Virgil Tinda sa liwat, draya sa may Celine Homes mayong hapon. Si Ma'am Annabella Amuyot mayong hapon man and happy weekend. Si Ma'am Christine Menyes Villalobos, good afternoon. Naga-monitor siya from Barangay Pandanon DSB. Si Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Kag salamat. Sige. Si Miss Tasia Kimeriman, dira sa may Banwasang Morsha, good afternoon. Oy, nakatapos ka na dahil mga module inday. Tapos siguro sa mga, dumano, sa ganing graduation, sa mga, do lain-lain ko na mo. Sige. Si Sir Vicente Manlangit Bayabado Jr. Galinan. Sige, salamat. Si Ma'am Jean Oy, si Sir, mayong hapon. Kag salamat kid sa pag-monitor.
sa kay Ma'am Jocelyn Libuon Bispoco. Naga-monitor man always. Sige, salamat kid. O ako nga amay monitor to sa sa Kabura. Sa Barangay Felisa, no? Ang akong beloved father, si Edgardo Defensor, kaya nga akong nga utod nga si Dina Defensor, and also si Mama Nugali, ang principal, retired principal or former principal sa barangay, mag-principal sa barangay man. Elementary, Felisa Elementary School, si Ma'am Milagros sa Makayan, former principal sa Felisa Elementary School, and also ibang pag-idiya ng mga teachers man sa Felisa. Si Sir Ricky Baynosa, nakibot ko kaya nga akong dili nga teachers ang una sa grade 2. Si Ma'am Melanie Liasos Subong, siya gali ang principal man sa Felisa Elementary School. Congratulations. Si Ma'am Yasos and syempre the rest of the team. Salamat gid. Kag si kay Ma'am Guanzon, nalipat naman ko sa iya nga pangalan. Lourdes, Ma'am Lourdes Guanzon, kag sa iya nga bana, si Sir Jong Guanzon. Naga-monitor man. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Dala naman kay ng Merla Ropo nga amo man always man iya naga-monitor. By the way, sa aton galing nga mga ka-action sa liwat ha, always na ginapanumdum sa mga ka-action naton mo na para hindi ka mo malipat kay siyempre mag-sink in gid. Mag-sink in. Wala lang. Sige, sa mga ka-action naton ha, ari ho, ang yung madugay na ninyo ginahulat, ini magabalik sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ini ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special or SAP-Anniversary sa ARB. Ang Action Radio Bacolod mag-celebrar sa ika-52 katuig sa panayon man nga pagpangalagad namon sa inyo sa kahanginan. Kag ini ang syempre among anniversary August 17, 2021. May amot ko ni magapanagtag kami pila 500 pesos ayuda sa mga maukod namon yung mga tagpalamati bilang tagdaog sa sining SAP-Anniversary sa ARB. Simple lang ang pagahimoon, monitor lang, tutok lang sa Action Radio Bacolod ay para mahibaluan ninyo kung paano mag-intra. Mayroon na sa mga mechanics, ginaprepara na itong the Action Candy. Sana nga mun nga, kung namun nga mga ulugahon sa Action Candy ang nagabisi-bisi mo na sige. No? So, sa sini, para mag-intra sa 5 sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special, amon tagalawagon, bantayi lang kay basi sa mga masunod nga inadlaw, ara na lawagon na namon kung paano ikaw maka-intra, ano ang pwede nimo nga himuon. Pero tip number 1 na nga himuon, or ang tip namon sa imo, mag-monitor, magpamati. Kay man, sa nasiling na gani, namati ka na, may 500 pesos ka pa. Adlaw-adlaw ayuda nga gadulong sa inyo sa number 1 AM radio station sa pinakaulihin man yung survey sa Nielsen. Ang Action Radio Bacolod. Kaya syempre, sa ating mga ka-action, sa liwat bantayan, ang pagbalik sa Action Radio, sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special o kung ng SAP-Anniversary sa ARB. So, bantayan naman 700 pesos ka na. Monitor ka lang. Sige. Standby sa aton yung mga ka-action. Kaya dili kita sa aton man nga horoscope of the day. Sa subuman nga adlaw sang Sabado, Hulyo 10, 2021. Una-una ito ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kung may nakitaan ka dira sa bagay nga tawa ka mahal, di na bakla. Kay man, di makagasto ka na,
masubuan ka pa kay may makita kapag itabi nga mas barato. No? Kag di mahinusul ka, kag bakal mo na overpriced gali. Na? So maghalong lang sa imo ginabakal, cancer. Hindi agad-agad kung ano ang nakitaan ni mo, baklon mo lang dayon. Diba? Kag simong pati sa imo iya kaugalingon. No? Hindi pagdudahan ng imo kasarang. Kay man, nagapabor ang imo iya nga boss, gani, kumpiyansa ikaw. No? Kumpiyansa sa kaugalingon ang kinahanglan, agud iya nga, kung ano man dirang imo nga pagpangduha-duha, inatanan ang madula. Sa mga cancer, lucky numbers 37, 49, 54, and 15. Midnight blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo. Hulyo 23, tugtog Agosto 22, madamo nga oportunidad ang dapat mo atubangon. Pero subong, mabago ang pananaw mo sa isa kasosyon sa imong abyan. Ina positibo or negatibo, naga-depende man ina sa imo iya nga agalantaw. Kag siyempre sa mga Leo, lucky numbers 12, 59, 15, and 45. Gold is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, madayon ang plano nga business trip. Uy, di ini makadto si Virgo man. Madamo nga magagnay ba lang nga mga obligasyon ang imo iya nga matapos sa karon, gani mangin happy man ikaw. Kaysa na siling gani, na kung makaobra ka gani makatapos kasi imo iya nga mga sapin pa mga nakapending lang ang mga ulubrahon sa mga ginagmay lang, pero kung mag-support man po, akadamo man mo. Do pareho man ba sa mga ginasupot-supot mo nga mga coins. Nga abi mo jutay lang, pero paglantaw mo puno na gali. Na same lang na sa obra na amat-amata na pagtrabaho agud iya nga sa ulihin, no? Wala ka na sang worry kag kung may importante ka nga kaladtuan, hindi ni mangin sa vlog sa imo iya nga plano. Siyempre sa mga Virgo, lucky numbers 16, 29, 41, and 52. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, padayon ang progress sa imo career. Ang best friend nimo, amo ini ang mangin alagyan or mangin taytay para makilala ang imo special someone. Kung sana all my best friend. Sa mga Libra, lucky numbers 26, 39, 45, and 13. Candy apple red is your lucky color. At para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24 to Nobyembre 22, ang imo kutob, asset ini sa imo iya ginahimo sa imo ginahimo. Ang pagbag-o sang diskarte, bari nimo madiscover ang imo iya nga talento. Kaya kita kon kay isa iya sa mga bagay-bagay, bala nga feeling naton do wala gid kita iya sang ihibalo, wala kita sang talento, but kung may ara kita sa mga bag-ohon sa aton iya mga plano, sa aton nga mga tikang, mga diskarte naton, dila naton manotisyahan nga ay kahibalo ko sinigali. Ay pasagad manigli sa akon, abi ko ni ko ni kahibalo. Na kag dumasagad ka pa sa nagtudlo sa imo. Na sa mga Scorpio dira, lucky numbers 24, 46, 35, and 53. Ice blue is your lucky color. At para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Desyembre 21, ikaw ang behind the scenes para iya sa dako nga proyekto. So tinguhain nga ipakita gid ang imo iya nga ikasaran kay syempre given nga mabugat ini siya nga ulubrahon kay syempre ikaw ang ara sa likod sa tanan. So tinguhai, no? Pag kung nahimo pa lang, preparahin ang nga daan. Kay may tendency imo man kaayong lawas basi sukton kabalahaw, no?
tatlo ka adlaw bihalay ka pulaw-pulaw. Di after sina matapos na ang tanan-tanan, da mo gina mabatsyag ang kakapoy kag ti do ihustuhan mo na lamang higda na pahuway. So mas maayo nang hindi lang magpatamagit pero make sure lang inabalang alerto ang imo nga paminsaron kay given nga dako nga proyekto ang gibilin sa imo. Okay? Sa mga Sagittarius, lucky numbers 13, 26, 39, and 46. Satin white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita sa ato niya mga ka-action. Standby kay sa akon man niya pagpanumbalik, ako niya pagabasahon ang mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa naman dinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Sa may Queenstown, Victoria. Opo niya sa iya ni Nanay Isabel na nag-monitor man. Hambal ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Hambal yung hapon Miss Ann, Miss naman Imo Live Broadcast. Sige lang nga, Ma'am, lat-ulat lang ta kay magkabalik kita na. Audio lang dadanay Sa kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon man. Kaga, salamat gid sa pag-monitor. Okay? Sa kay si Ma'am Jocelyn Libuon Dispojo Galeon, nag-monitor man. Kag si Pa-Ems Aboso, na? Ang pinalangga nga Mother Dear ni Action Eden Aboso. And also, sa kay Ma'am sino ba ni? Si Ma'am Carol Montoya, na nag-monitor man siya, hoping mamaga makakit-anay kita na mabanding pa sa kuno sa iya nga best friend. Sige, secret na si best friend. Sige, salamat kay Ma'am Carol Montoya sa kag-enjoy sa imo iya nga pag tinaldere dire sa may Bacolod, no? Okay, do next week ko na mabalik naman siya. Sige, salamat kita. And this time, standby sa ating mga ka-action, kay diri kita sa mga nabilin pa naton iyaga, mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Capricorn, sa mga Capricorn, Desyembre 22, tugtog Enero 19. Capricorn, kinahanglan o sisaon
ang mga business proposal. Isa ka potential nga kliyente ang imo iya nga mamit. No? Importante magituod nga i-check mo dira ang tanan nimo nga mga business proposals. Kay subong, hindi mo gid mapiho, no? Kung nagadasig man ang teknolohiya, nagadasig man ang mga tawo nga nagahimo sang illegal. So, importante nga maghalong sa kung sino dira ang imo ka transaksyon. No? Kag kilalaha anay sang maayo antes maghatag sang imo nga pagsalig. Kay mabudlay na basta kadaan kwarta ang paghahambalan, damo ginadiri iya sang mga lain bala ang plano para lang or for the sake lang nga makapangwarta. Sige. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 54, 33. Green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, Tuktub-Febrero 18, spectacular ang makuha nga pagkilala sa iban iya nga pungtod. So sa mga Aquarius dira, ang manami pagin kami mag-sponsor sa pag-eskwela sa isa dira nimo iya kahimata. Do ano bala nga makapadayon sa pag-eskwela ang isa dira nimo iya kapamilya syempre. Sa mga Aquarius, lucky numbers 18, 56, 26, and 39. Honey yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, Tuktub Marso 20, hatagan atensyon ang mga ulobrahon na napending. Matapos ina, kung likawan ang chismis. Kaya man kung kaisa mo rin nagapadelay sa aton mo, no? Kapin pa nagahingagaw ka dala sa imo ulobrahon, tapos istoryahon ka man dala sa imo iya katrabaho, ayo alang danay. Pwede, karon lang. Karon lang tapuson ko ni danay ko kay tapuson sa ginangaton nga duha chismis. Okay? Okay, importante nga matapos danay ang ulubrahon o galing na ang iban. Para iyang ma-empty na ang imo yan nga mga paminsaron angod sa mga nakalabilin pa dira nga mga ulubrahon. So, sige, sa mga Pisces, lucky numbers 9, 20, 27, and 30. White is your lucky color. Kag para naman sa mga Marso 21, Tugtog, Abril 19. Mas mabakod kuno ang banding mo sa imo iya nga mahal sa kabuhi. Kag subong, excited ka man sa imo negosyo. Ano man ina nga negosyo, tingwa ilang nga maging maayo pagid. Kag updi lang sa nga pagpangamuyo kag pagtinguha. Hindi lang magpadala-dala dira kon kaisa ning mag-intrabla sa mga bisyo kay do amo gining problema kun kaisa. Kun nga nagakapierde ang mga tawo intra sa negosyo or magliwas pagid may pandemic pagid nga daan subong. So maghalong-halong basta may ginakaptan nga dako nga kwarta, make sure gid no paminsaron mo sa makapila ka beses kung paano mo ina gamiton para yang mas pagid nga madugang kag makabulig sa imo nga palangabuhian. Okay? Sa mga Aries, lucky numbers 15, 13, 28, and 36. Pistachio green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, Tugtog Mayo 20, hindi magdali sa imo dira iya nga ginapangaluyagan. Kay man kung sobra gani kuno ginapakita nimo nga feelings, dasig na matak-an ang imo nga ginapangaluyagan, mairita pa na kun ka isa, no? Hinay-hinay lang Hindi na magpasobra sa imo ginapakita kay okay man atuod yan nga nagapabalo ikaw nga palangga mo siya, gusto mo siya pangaluyagan, pero kung sobra-sobra man ang imo iya ginahimo lain naman na ang paghangop no sang tawo nga imo iya nga naluyagan. So pareho ka na sa karon nga isa iya ka stalker.
So magalom kag magkalma lang. Ay, ano lang, go with the flow lang. So, ano lang bala? Kung tawag ni patago-tago man kuno abi na bala nga may kilig man siya. Hindi nga mairita siya niya tungod sa imo ginapakita. Okay? Sige. Sa mga Taurus, lucky numbers 17, 28, 36, and 53. Melon pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, Subtob Hunyo 21, Batuna, kag sundon ang maayo nga advice halin iya sa psyche. Mathagan sa pila ka issue. Subong Gemini may ara gid sang tao nga magahatag sa imo sang panugyan nga amo subong ang makapaklaro kung ano man ang mga issue dira nga balik-balik sa imo iya nga paminsaron, meaning maathagan ikaw. So, syempre, negative man ina o kung positive ang ihatag nga advice sa imo, irespetuha. Pag ikaw mismo paminsaron nimo kung bala nagakaangay gid man ina nga suggestion niya sa imo or panugyan niya sa imo abi, antes man nga mag-react ka. So, kaya problema sa tunan kung kaisa nga kung feeling naton yung kabalo kita, nagano kita, nanginbungol kita sa mga opinion sa iba. Importante man nga pamatian naton ang ihambal sa iban. Kay halimbawa hindi man na sila gid nga mataas ang iya nga edukasyon, sila natapusan bala, pero kung experience ang paghahambalan, may ma-share sila sa imo. Kag di magamit mo gid, diba? Ma-apply mo kumbaga sa imo yan nga mga desisyon man nga mga pagahimoon. So, batuna lang no? Kag pasalamati kung ano man ang mahatag nila nga advice sa imo. Sige, sa mga Gemini, lucky numbers 23, 39, 43, and 56. Brown is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. And yes, amuyad to ang aton iyang horoscope sa subong man nga adlaw sang Sabado. Si Dennis Richard Tibor Roma, naga-monitor. Kag si sino pagit ini? Si Anthony Jones Javier Ceblano, kag si Sir Michael Jun Sison Galihoa. Salamat din na sa inyo nga pag-monitor. Sa kay sino pa? Si Ma'am Yvonne Buencher, salamat din. Si Palbia Jonathan Gali, no? Mayong hapon din si mo pare kag sa imo man nga asawa. Good afternoon man. Mayroon nga pag-monitor dira sa inyo. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kaya diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton,
si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, by the way, happy birthday gini sa amay isang Bacolod, no? Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Bago ga monitor ko kay nasa kay Action Rex kay istoryahanan Action Rex ni Action Eric sa BBP. Tinakitaan ko man din ko ang ginpadala ni Mayor. Thank you, Mayor. Pero sa duha to nga na-mention ko, hinay-hinay lang kamodera, ha? Pagkuro kalma lang. Okay? Sige. Si Sir Ray Baryoga, salamat gid ha. Kag kay Mama Christine Minyas Villalobos. Thank you so much gid sa inyo yang always man nga pag-monitor. Kay confirm ka permi kay Sir Ray Baryoga, pero wala sa subong ka, kasend sa akon sang iya yang pamahaw. No? Speaking of pamahaw, dumiyari ko di pamahaw, balinghoy. Balinghoy din nga ako yung pamahaw mo, ate. Takto, gining sa kape, no? Para madula tuyo, Masama ni daan oras, do ka namin, itulog. Pero kung ulobrahon ka pa, kinahanglan nga, may angita ka na sang ilim doon, no? Para yung ma-energize ikaw. Sige. Sir Ray Baryoga sang Barangay Pantanon sang DSB. Uy, Tito Romulo ba? Tanggali, no? Sang Barangay Kumaliskis. No? Gustong good ni sa ngaran kung hindi ko sa matamyaw. Salamat, gid. Kagdraman sa may bread ko sa RTN office. At ila yan ni Taminda, sa ila ni Tanida ng Joy, ng Tintin, ng Norlin, kay ng Gigi, and kay Kapid. Off nila gali subong kay Saturday, pero they always man nag-monitor. Sige? Salamat gid sa aton nga mga ka-action. Antos man ang aton nga 3 o'clock prayer. Dili kita anay sa aton Bible verse of the day. Gikan sa Philippians chapter 4, verse 11. I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content, whatever the circumstances. And this time, take kita sa aton na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Sabado nga edisyon sa programa This is My Life. Sa ngalan man sa regular performance, Tita Wilma Sugaton, ini naman yung alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayan ng Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!